online sa hotline. Pero ari si Mama Malo Paruco, pamuno sa Member Consumers and Integrated Services Division. I-check ko lang sa iya kung nung kahapon ang mga recoveries nila kay doona ni Guro ang mga street lights sa kagdiining nga area man saturated ang bilog nga Bacolod sini. Hello Ma'am Malo, good morning. Saxon Art, Saxon Radio Bacolod. Hello Ma'am. Yes, sir. Yes, may nga agagid sa imo Ma'am Malo no kag sa mga taga Seneco dira. Ma-check lang ko ay kahapon do may ara kita ging kandak ang Seneco kag daw nauna ni mga street lights nga daw ay gaagi kuno sa may mga mitruhan nano ma'am ang operation naton din nga mga areas ini. Actually, art saturate ni ang bilog ka Bacolod, no? Kay this has been a long problem sang Seneco nga naga-contribute sa aton system loss, no? So, tinagiti kadugay. Kay these street lights before have kilowatt-hour meters. So, ginatakos din nato ng ilang nga mga usar kaga ginasupot naton. But most of these street lights sa mga barangays, wala pa laging pang bayran, wala na bayran, no? Doon na taken for granted siguro. So, ini sila kalabanan, no? Hindi man nila makontrol sa mga officials sa barangay because if people will feel nakadulong sa ilang na street, no? Ang iba sa halos kalabanan, ginadiretso na lang sa aton nga secondary line nga without passing sa kilowatt-hour meter. So, amo na ang nag-contribute sa aton mga system loss sa dako pag year. Kasi imagine, bala damo-damo, no? Halin sa dako na sa mga. Hello ma'am. Ano? Ano nadula, nag-fade out ang imong signal. Yes, ma'am? Hello, sir. Rana. Kasi na, oo. So, amo na, sir, kahapon, nagsugod kita pang baklas ng mga street lights na wala nag-aagi sa metro. Okay. So, bali, ang mga recoveries na ito, nakita ko di damo kamo nakuha. Sa mga individual houses, why pa yung why pa yung operation sila, no? Actually, action art ang mga individual houses natin, halintan at sa una ongoing kita. That's why kada tuig may ara kita nga routine inspection sa mga metro, sa mga consumers, kina-check gina naton, sige-sige na siya. Pero amo lang gid ni siya ang ining mga street lights first time kaniya gid pang baklas ni sila kay tungod nga kadako gid sa ating system loss. So amo na agad operation kita sila sa sugod lang to kahapon, sige-sige na ni siya. Okay. So may ara gali tendency nga mga street lights nga nagasiliga makita ta sa mga barangay ni why gali gagi sa metruhan. In other words, ang iba na mo ni guro nga do ga pinagusto lang nga bisan adlaw gasiliga lang kay why gali ginalukdo ta ni gali ang balayran sini kung magamuni. Yes, action art. So sakto gid na siya kag dason kung kaisa tungod wala siya nagaagi sa gadiretso lang siya sa mga linya naton kung kisa amo pa ni kalabanan that's why kadamo sang reklamo ginabasol bala action artist Seneco sang dugay-dugay trip kala napatay naman nagsiga naman for example dito sa Kabug Handumanan kag Pahanukoy na area no Pilisa nagligad libog ang ulo naton kung nga ang patay siga then we found out na massive gali ang kinawatay sang kuryente tapos sa patay siga si Seneco kinabuyayaw sang pawo but ang aton mga consumers nga iban wala kayong chindi nga iligan nga ginahimo amo nagapalain sa aton electric cooperative. Okay. Correct na kag can you imagine kung bayara tuod nga nagatap lang sa kuryente nila tapos sa mga charges kita galukdo may yung yumyuhom nila yung pinagusto da sang gamit sa mga appliances nila. Exactly, amo na siya kanuluoy lang gid sa mga tawo nga nagabayad ka honest bala compared sa mga tawo. So kita gina nagalukdo so kabay nga this operation na ginahimo naton. Actually nag-meeting na ni kita sa mga barangay captains last I think no mga April to, patawag naton ang mga barangay captains and halos tanan sila nag-agree man kasi hindi man nila makontrolar ang mga tao sa ilang lugar. Kaya kadamo sa mga illegal nga mga activities sa kuryente ang ginahimo sa mga tao. So, nang amenable man sila nga amo na nga mangin massive ang operations sa Seneco and we have our mga law enforcer nga upod naton. Mayo gid kay kun why na karon police ba si ang inyo pa na mga personnel malapdusan nila na kun dinaglain pa. Yes, iban action art nagapangtaya sang pusil kan sa sa mga kutsilyo, kung madakpan sila, ang iban, nag-akto pa nga malapungol sa mga staff natin. But kung may pulis, sa nagligad, may nag-shoot out, kung sa Murcia, no? Ang
ato nga na ganini nagtiro ang pulis na upod naton kay may mga tao kita nga tirohon tan isang consumer nga nadakpan. At hindi na gusto, ikaw nang nangawat. Pero ano man, may Yes. napailan na ginban ka mo kaso nga bangod sa pilferage ni? Oo, may naara na kita isa nga na preso kasamo sa mga kaso subong sa korte. Pero ang kakatabo, if there is a desire kag may action man si ang nadakpan nga consumer nga magbayad, wala naman ang kitagasigi pasaka sang kaso. Kasi ang importante, ma-recover natin ang nadula. Ang importante guro na nga hindi na siya magliwat kung ninali nga amo na nga Yes. gay basi iblakon siya mabayaran ta man lang nagali-suliton ta magawat ta man ta kung dakpan ta ti Yes, kwanta naman ibayaran. actually, amo nang ginahimo sa iban, solito nila, kay gabayad sila. But kung magdason pagid ginahimos ta nagit ang kuryente, nga wala na gid sila sang takdan. Kasi ang metro, ginasafast na kita na nga connection para maka-learn man sila sang lesson nila Ay, see. So at Yes. least magaserbi ni guro nga warning kay amo ning gina-expect nato no. By the way, ang refund ma'am sini naman nga 15 no. Saan gani yung issuance naton sa mga sa mga Actually, Action Ah. Art, hindi pa kami updated, but I think there's another naman nga, I don't know, sang OU, no, sang over-recovery, recovery. But last time sa pag-press conference, ang handa natin this June na. Ah. But I think i-confirm natin with the hindi lang ani pag-discuss ang OU kat ang under recovery kay may mga bago mga updates bala. So I amo see. dapat ang gin-discuss ato nagligad nga if mag-refund man gid kita Action Art na it will be 15 centavos more or less per kilowatt hour. So Aha. wala ko kabalo kung ano pang update. Okay. I-update lang tala sa management kag amo na siya. No, nasulat na ato mga member consumer owner. Sige. Wala to na mo nining mga update mama. Salamat gid sa time Miss Malo. Thank you, Gid Action Art. May aga, thank you man sa aton mga tagpalamati. God bless sa tanan. Salamat. Action Hotline. Ay